Si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamayo sa tuntanan, mag-aayod sumadamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas aptik birmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! I'm the News Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall number 1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 9:36 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na sa programa nga K5 Night Watch. Ang temporaryo nga talos kay ka K5 June ba? Laos-laos. Wala gitingog si ka K5 June sa bunga gabi. Paos si ka K5 June. So subong ako ana inyo makaupod subong nga gabi. Sa pagpangalagad dari sa programa nga K5 Night Watch. Umpisa dari alas 9:30 sang gabi, tubtob alas 12 sang kaagahon. Upod kita mga ka-K5 nga magpinulaw-pulaw dari sa pagpangalagad naton sa K5 Night Watch. May dayad yun nga gabi sa aton siring nga mga tagpalamati on air. Alin sa 1st District up until the 5th District of Iloilo. Nga nagatutok gid. Pasensyahan lang na subong si Idol June pa sa anay kay paos gid. Basi ako naman sunod paos na. So mga ka-K5, may dayad yun nga gabi sa aton nga mga taxi drivers nga nagalibot-libot. Nagapang yadi pa. May mga pasahero pasubong nga mga kagabihon. Especially dira sa mga BPO companies naton. Kag iba na sa ospital. Ban may mga halin sa ulubrahan nga nagapinulaw-pulaw mga ka-K5. And of course, may dayad yun nga gabi. Daton man dira nga mga sikat drivers, tricycle drivers, nga tubtob sa karon, nagabulo biyahe. Kaya syempre kung matagabi, amo ni oras, alas 9:40 na sang kagabihon. Tumalaka na lang ni ang nagabiyahe sa sining nga mga tinion, especially na aton sining nga mga PUVs. Kung ginatawag naton nga public utility vehicles. Kung wala ang mga sikad kag tricycle, syempre hindi na makasulod sa mga sulodlon nga mga lugar sa inyong nga mga kabaranggayan, especially diri sa may syudad sang Iloilo.
Plastar na mga ka-K5. Kay sini nga gabi, istoryahan naton ang pila ka mga balita kag topiko diri sa aton nga pagpangalagad. Ang mga nagakatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga balitang regional naton, alin sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan diri sa Western Visayas. And of course, check man naton karon ang pila ka mga updates regarding diri sa pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Okay, I know nga hati ang opinyon sang mga tao kon publiko sa aton siri nga mga Ilonggo. May mga anti-Duterte kag mayara man sa mga pro-Duterte. Ramo na gani ambal naton. Dari lang kita sa tunga-tunga. Ako ya subong dari ako sa tunga-tunga. We will base on facts mga ka-K5 and of course sa mga legal opinion sa mga abogado. Kag sa iban pagidra nga eksperto in terms sa legal aspect. Kag even gani ang legal opinion sa mga abogado naton. Lagting naman, dugay naman sa patag sang abogasya mga ka-K5. Lain ang ila sini nga mga perspectives. Naglain ang ila sini lain-lain ang ila pananawan regarding diri sa pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte. And even, o kung maglakat-lakad ka, magpulo pamangkot ka sa mga ka-K5 naton. Sa mga ordinaryo nga masumalang mo, sa mga baligya dara, mga vendors naton, mga drivers, sa mga estudyante, they have different thoughts. O kag subong nga sa social media, o damo binaisay mga ka-K5. O damo binaisay, o damo yaw-yawanay. O tungod nga syempre lain-lain ang ila sining opinion. And of course, you have to expect na syempre lain ginakamo sang pananawan, lain kamo sang mga pinalilagan. May mga opinion ang mga anti-Duterte na gina-counter sa mga pro-Duterte. Kag mayaraman sa mga opinion sa mga ginapabutyag ang mga pro-Duterte. Nga syempre ginapuis man. Ginabais man sa mga anti-Duterte mga ka-K5. Pero ang baga ni nila, hindi naton pagpadalman ang aton sining nga kaugalingon. Subong kay ginaresto na siya. Ang legal na nga mga aspeto ang magka-rule sa sining issue mga ka-K5. And of course, pag-istoryahan naton karon ang pila ka mga topiko man nga viral sa karon sa social media ang ginaistoryahan mga ka-K5. May dayad ganyan gabi sa aton siri nga mga live viewers sa karon. Dara kay Sir Arman Bacoguay. May gabi, Madam Langga. Kimo do nang magranon man ko sa Madam mo, Sir ba? Kamusta ang dalanon sa Arman? Nagabiyahi-biyahi kapag yapon, tub-tub subong. Dara kay Sir Diva, akon Ma'am Divine Grace Laanan. Nagatutok na diri sa aton siri nga pagpangalaga. Syempre, i-check man naton karon ang pila ka mga latest nga update sa dalagan sa aton siri nga panahon. Ano bala ka pa ang because as mentioned sa pag-asa, ang aton siri nga Weather Bureau nga expect by this March, especially manugtapos ang Marso, maumpisa ang ginatawag naton nga dry season. Ate, subong pala nga ni, malamala na ba? Malamala na tutunlan mo. Magwa ka subong, mga matag udto, mag-aga, mga las 2, las 3. Nagalain na pamatyag mo. Ang mga ka-K5. Subong, malapa wallet mo, malapa ang bulsa mo. Wala ginsang unod.
Sige lang, kay birthday man ni Manuel Buas ba? Tira, igo, abi ang 15, adlaw sang 15, silduhan na sa Sabado nga adlaw. Hindi, probably, ma-advance ni Buas ang March 14. Ate, excited na kamo nga makakauyat sa inyong mga sweldo. Ang baga ni isang kilala ko, wala ko pa nabato ng sweldo ko. Pero ginapanamdom ko pa lang, ubus na sa mo. Amo ginangaton siri nga kabuhi diri sa kalibutan. Especially kung ultimo ka lang nga empleyado, wala ka sang iban nga sideline, wala ka negosyo. Do rolling lang na, especially kung hindi ka kabalo bala magtipid. Sang imo siri nga sweldo mga ka K5. Ote, subong dapat pisan ta. Okay, kung wala kita ubra, siyempre wala kita kwarta mga ka-K5. Good evening kay Sir Ralph, ka-K5 Ralph Abario. Dira sa may Tibiao Antique, nagatutok gidri sa aton siri nga pagpangalagan. Dira kay Tita Ren na mapa, ko nagapamati si Tita Ren. Dira sa may Rizal La Paz, sa may Decamay. Dira man kay Mami Immaculate sa may Distrito Sang Lapaz. Malapit dira sa may La Paz Plaza. Ay, check man naton karon ang latest nga sitwasyon diri sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kag mga natipon nga balita sang aton siri nga patron. Bagay halos adlaw-adlaw na lang ang bypass operation. Alin sa aga, sa magudto, sa magabi. Complete meal ba lang ang ginatawag? May pamahaw. May paniud to. Kag may panyapon. Kaya mo ning wala katapusan nga problema naton sa illegal nga droga. But according nga diri sa PDEA kag Police Regional Office o kon PRO6, hindi man kuno alarming. Pero syempre sa matasang publiko, sa matasang ordinaryo nga mga Ilonggo, mahambal na sila nga paano mo mahambal nga hindi alarming. Subong tarawabla sa social media. Damo daga ro sang sabo naga Facebook live pa ho. Mura ginambal nga wala na bala ginakahadlukan. Wala na sang kahadlok mga ka-K5. Subong bata, mga minor de edad, mga adult, kag even mga tigulang, naga-engage sa illegal nga droga. Wala may kulang bala sa aton kampanya batok illegal nga droga subong. Because we all know no nga ang nagtatakgid na campaign against illegal drugs is ang kampanya ni former President Rodrigo Roa Duterte sa iya sining termino from 2016. And amo man ang reason na ginalink subong sa iya sining or ang mga kaso niya is related sa iya sining extrajudicial killings kon EJK mga ka-K5, mga aligasyon. And of course, basta sa korte gani mga ka-K5, innocent until proven guilty. Tub-tub nga wala pa siya mapamatbatan, inosente siya gihapon. Pero mo nagahambal na during the time of former President Rodrigo Roa Duterte, nabatyagan nila nga safe sila, pwede sila kalakat-lakat sa dalan, nga wala sila balaga kabalaka, wala sila ga worry, nga basi may magbuho, dara magripo da sa ila sining hawak. Pero subong mga ka-K5, amo ni ang gusto naman na makitaan sa mga Pilipino, makitaan sa mga Ilonggo, ang ginatawag man nga kamay nga bakal man gawabala, no? Kasyali sa managahimo sang krimen. Kay subong, halos daw-adlaw makabati kita sa mga halos do hindi mo ma-imagine bala nga maubras ang normal nga tao. That is why nga subong ang mga krimen ginalink no
sa tawag na sa hindi satisfied nga command sa Commander-in-Chief ng Philippine National Police, which is the President, President Ferdinand Marcos Jr. Pero syempre, lain-lain man yung take sang aton sa ring mga tagpalamati, mga ka-K5. Good evening dira kay Sir Philip Luis King na nagatutok sa aton sa ring pagpangalagad dira sa may Luna, La Paz sa Fans Club Iloilo International Chapter 2. Kay Ma'am Apple Diap Tabataasan. Shoutout man dira sa Mocor and Three Wheels Company, especially kay Bing Tan. Kay William Tan, Apple Tabataasan, dira sa may Haro. May dayad gid nga gabi and hope listening mga ka-K5. Kagwaon naton ang mga latest man nga updates. Orang report sa aton sini nga mga unit field reporters sa ila sinitagsak ka mga beat areas mga ka-K5. Baleri ni Sir Flo dira sa K5 News FM Sara. Petsa de peligro. Hindi siya petsa de peligro, petsa di paglaom. Ay, siyempre may paglaom kasubong kay buwas na sweldo mo. Grabe man si Sir Flo na peligruhan kagada, sir. Baleri ni Sir Wilbert Libuna, tuod na ka K5 Kim. Kung mabalik lang ni si former President Rodrigo Roa Duterte. O di hamak. Replado pa na himuon niya. Pero tuod na safe gid man kita tanan. So, amo na mga ka-K5, no? That is one of the reasons why nadamo nagapalangga, nadamo nagasuporta kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos o kon kay Presidente. Kay former President Rodrigo Roa Duterte, maliskad ba nato ni kay FPRRD. It is because sa iya sining paghagan-hagan sa mga kriminalidad. O galing sang argumento naman dari sa EJK mga ka-K5. Allegedly damo sa mga inosente na mga especially mga minors, mga minor de edad nga naumid sa sining iya kampanya batok illegal nga droga. O kung i-compare nyo subong sa mga nagapamati sa aton, no? Sa mga live viewers naton, diin bala ka mo mas feeling nyo safe ka mo? Is it during the Duterte administration or during this current administration sa idalom ni PBBM mga ka-K5? I-comment nyo ba ang inyo sining komento, ang inyo sining pagpanilag-nilag sa palibot? O kag sa inyo man eksperyensya? O din bala pa matyagan yung wala ka mo na hadlok na magagawa sa inyo sining mga panimalay mga ka-K5. Good evening dira kay ka-K5 Region Bataanon. Kamusta dira sa may Quinto Distrito? Bao dito may bypass operation man to sa may Banwas ang Limering. Sino ni ayan nga tago sang tinulata o kung binolto ni nga mga illegal nga droga man. Do wala gini kaubos ha? Ara palang mambal sila nga kalaparyoso sa nakuha nga information ni Kaki 5 Aron pasagin cover niya nga bypass operation. O tinga ako nung ga-engage sa illegal nga droga. O ti kay pigado sir mo. O ti kung tanan ni kita pigado ma-engage ni kita tanan sa illegal nga droga. Amo na bala kung gusto mo madalian nga kwarta. Madalian nga mga pagsinarayo. Gusto nyo one time big time. O pagdoso mo to may kwarta ka dayon.
Tapos iban, ang balon pa nga gapa-energize din sang lawas. Inom na lang kamo, extend food supplement o kundi TX 500. Nilangka na yung mga rason, yung mga explanation nga gagamit sang illegal nga droga. Of course, hindi lang na lawas nyo ang apektado, hindi lang nakaugalingon ninyo, kundi pati man sa mga tao ninyo sa palibot, mga ka-K5. Okay, basi malulong ka da sa illegal nga droga. Pati ikaw, pati pamilya mo, halos hindi nakakilala si mo. Kag sa ato naman siri nga mga headlines sa siri nga mga tinion, mga ka-K5. Ang LMP o ng League of the Municipalities of the Philippines, Iloilo Chapter President kasi Mayor Trixie Fernandez, wala pa no sang komento sa pagkaaresto kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Makomment ni sila karon. It's either mga ka-K5 nga mabash sila sang piyak nga kampo, nga mambal to sabi nga anti-Duterte man siya. Kung na makitaan sang loophole ang iya sini nga mga komento. Kasi mabuhinan pa mga boto. Amo na subong ang iban nga mga nagapadalagan subong nga eleksyon. Wala na sila gapagwa. Subong hipos-hipos na sila. Kung ano ila panindugan. Whether they are pro or whether they are anti-Duterte, mga ka-K5. Okay, kung mapakita sila, abing pro-Duterte sila. Ibash na sila. Mabuhinan ng ila sini nga boto sang mga syempre anti-Duterte. Pero kung magpakita man sila karon to nga anti-Duterte sila, damo man subong mga supporters daan sang pamilya Duterte. Dako man nga mga percentage ang mabuhin sa ila sini nga boto in kaso. Okay, nag-aapekto ni ang ila sini nga perspective sa pananawan man sa mga botante sa imo. Kay for example labi no. Kung pro Duterte nang makakita sang post mo nga ginabatikos mo da si Duterte, suportado mo biabi ang pag-aresto sa iya sang International Criminal Court. Oto unfollow. Oto wala na ni madala sa listahan ko para sa eleksyon. Ang baga ni Sir Wilbert Libuna, may komento na di siya sa pamangkot naton. Kundiin ang safe. May safe ko ya kay FPRRD. Bong sus matulog na lang ko, mayo pa. Istoryahan na naton karon mga ka-K5. Para mo na sa aton una nga headlines. No comment. Ang LMP Iloilo Chapter President. Sa aton dugang nga headlines, ang Iloilo City Council ginakabalakan ang padayon nga pagtaas ang heat index diri sa syudad. Kamo na gani no? Kung wala may gahalong sa inyo, halungan nyo na lang kaugalingon nyo. Balon ka mo da perminsang kalo, balon ka mo da perminsang payo. And always stay hydrated mga ka-K5. And of course, with this heat index or mataas nga heat index, madamo man isang domino effect mga ka-K5. Probably, base maabot man ang tion, na ma-experiensyahan naton, ang na-experiensyahan naton sa tinalikdan nga tuig, nga nahabusan kita sa mga tubig. Nagasalig na lang kita sa mga rasyon sang city government. Ano padrag nga mga ahensya sang gobyerno. And of course, nag-aapekto man sa aton sila nga mga nagapanguma, mga ka-K5. Siyempre, nara ka sa uma, wala gid sang ulan. Kabangag ang imo siniya nga duta, ang mga talamnan mga ka-K5. And of course, ang isa man sa risgo sa siring mataas nga heat index is of course aton siring nga ikaayong lawas. Kung magwa ka subong, taman ka init. Daytime mga ka-K5. Dalos lumalipong ka, dalos hindi ka na lang gani magwa. Sa imo sini nga ulubrahan, especially pa kung halin ka sa air condition.
Istoryahan na naton karon ha. Kagadri sa may distrito Sangharo. O bawta tagpilagadogid man guro subong no. Ariyo mga kwarta kag mga kagamitan. O nataban sang mga kung sa sining kawatan nga lalaki. Sa isa ka photo printing, photocopying shop dira sa may distrito Sangharo. O kagadri man no. Sa dugang nga balita. Tungod niya gainisipay sang gasto sa balay o ang manghod ginpokpok sang tasa ang magulang baw na pilasan gid sa city prop. Amo na budlay mo. Amo sung una dumduman ko man. Nagakamugay man kami sang magulang ko. Lagi man na kami sang una sang sakitanan. Pero na-realize mo bala kung magtinigulang ka mo. Pero kalain man gali no nga inaway ka mo gasakitanay ka mo sang imo nga uton. Pero amo na budlay. Kung naglagko na ka mo, may mga edad na ka mo, tapos nagatiner pa ka mo sa isa ka balay, hindi man ka mo magbahon. Kagka makitaan mo ba nga, syempre mambal lang sa nga gakaon ka lang din. O, halos wala ka man hulag sa balay, tapos wala ka pa amot. O, tekagi man ka mo. O, nang pukpukan na isang tasa, sang manghod o kung magulang nyo. Mayo pa na gani nga mag-tinir ka nga ikaw lang isahanon. Nagkawalingon ka ba lang nga pag sinarayo? Okay, sa updanay ka mo dra nga hindi man ka mo mag-intindihan ay. Dra sa may Mandurriao naman ang isa ka 24 anyos na miyembro sang LGBT ang arestado matapos nga nagpangawat sa iya sini nga ginaubrahan sa distrito sang Mandurriao. O kagadri sa dugang nga balita ni ka K5 Aron. Ex-girlfriend ginsumbag ang bag-o nga nobya sang anay niya nga boyfriend sa molo. Basta break na bala no. Wala na pang ilabtanay, wala na sumbaganay. Galangot pa inyo sa nga kalag na Sir Marbor ka. Otra kay Ma'am Sir Liam Urago. Shoutout lang dira kay Saroy Alcantara from Sara GPA. From Sara nga nagapamati gid subong sa K5 Iloilo, K5 Sara mga ka K5. And of course, sa aton sinidugang nga balitang lokal, ang Police Regional Office sa kon PRO6 ang ginpasalig nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon no kon pagkasapopatay sa isa ka Slovak national dira sa may isla sang Boracay. Kung madumduman ninyo, kung makitaan ninyo sa social media, kung nakabati na kamo diri sa discussion man diri sa K5 News FM. Ang ining Slovak national is 23 years old. Nagkadto ni siya diri sa may isla sang Boracay. Upod ang iyang Pinay nga amiga. March 1 sila diri nagpadulong. Matungod nga makasal iya amiga, kag dalaman bakasyon. Pero sang March 10 ni siya umpisa nga nadula. Actually, naglisensya siya nga may kadtuan siya nga lugar nga possibly explore ya nga basibla madulaan siya sang signal. Sa nagkabalaka man, gindeclare pa ni nga missing. Nagkabalaka ang iya sini nga mga barkada, iya nga abyan. Ginapanawagan ni siya sa mga radio station dito sa may Kalibo, kondra sa may Aklan, mga ka-K5. Kagsang March 12, nasapuan niyang iya sini nga lawan. Oh, Diyos ko. Nagabika pa ining foreign national. Wala na sang pang-idalom nga panapton. May pilas o kung may indikasyon nga ginbuno. O kag nadula man ang iya sining wallet, mga ka-K5. Ano ni balang sirkumstansya? O ginhimuslan ni siya. O tapos subong, nagpagwaman sang statement ang Malay PNP. Kasapiyak sang natabo, safe sa gihapon ang isla sang Boracay. Kag sa national news, ang Philippine National Police ginatag nga wala sang pulis nga nag-resign bangod sa pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kasunod sa pila ka mga information
online, naging post man mismo, no? Sa mga policeman actually, kambot lang kung anong ila sining investigation dari or assessment sa sining sitwasyon. Time check mga ka-K5, it's 10:05. Standby ka mo dra, inom ka mo danay isang DTX Coffee Mix o kon Prebio Coffee. Samtang nagapamati dari sa aton sining pagpangalagan. Okay, ma-commercial break kita na yung mga ka-K5. Standby dari sa programa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluho sa bagunga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Louis. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga katay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa akin. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Maninay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga
paninuha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga habilin nga handurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman kadalagan. Handa magpalangga, serbisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Fam Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang
K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay, bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay, bisan anuman kadugay. May iwag na makakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Dios kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, nagapanumbalik na kita diri sa aton siring nga pagpangalagad. Diri sa K5 Night Watch. This time, ka-K5 Ans, kasi pwede na natin makuha ang Pag-asa Iloilo for latest update, no? Sa lakat sa aton siring nga tiyempo. Kamyaw naton diri ang mga live viewers naton sa karon. Kay Sir Liam Uragon, ma'am pa shoutout ba kay Rijan Bataanon. Kundiin siya subo. Kaki 5 Rijan, kinapangita ka na din ni Sir Liam mo. Kay Ma'am Sharila Chloe Ngipin. Maya dayad yung gabi. Sir Blair Matoliano, Ma'am Cheryl Mimi Lapating Branya, and Sir Marborca, Sir Jojo Sedano,
Karagatan-aw sa aton siring pagpangalagan sa aton siring Facebook Live. This time, nag-standby na ang aton siring Pag-asa Iloilo para sa latest nga weather update mga ka-K5. Upod rin si Engineer John Baron. Engineer John Baron, good evening. Kaupod mo rin sa K5 Night Watch, ka-K5 Kim Kaluyo. Good evening. Hello ma'am, good evening. Kag sa aton mga teknolomati, latest weather update naton sa adlaw sa Thursday, March 13, 2025. Based sa aton nga latest nga update, wala mo kita maging monitor ng LPA or bagyo sa sulod or sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ini nga easterlies nag-apekto ini sa aton nga pungsod. So sa tungod sa sining nga sistema diri sa aton sa Western Visayas, expect naton ang generally fair weather nga gabi. May mga chance sa gyapon sa mga isolated nga mga pagulan, pangilat kag panag-uob dara isang easterlies. Ang hangin naton diri sa Western Visayas mahina tugtog ganhagan sa direksyon amihan na sidlangan. Ang mga dalasang makanay tugtog sa sarangan ng mga balod sa aton kadagatan. Forecast sa temperature naton is 26 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagtulong alas 6 kay nasang hapon magabot lang kini 5:58 buwas sa aga. Forecast nga maximum heat index naton for tomorrow, pwede siya maglabot sa 40 degrees Celsius. Mayroon nga latest weather update ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Thank you so much, Engineer John Baron sang Pag-asa Iloilo. Nabatian naton si Engineer John Baron ang aton siring Pag-asa Iloilo. This time, istoryahan na naton ang pila ka mga latest update regarding diri sa pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte and pila ka mga facts nga dapat mahibaluan kung ano bala ang matabo right after nga ginsaylo siya or ginbiyahe siya padulong sa The Hague sa Netherlands sa riin naka-base no ang ICC mga ka-K5. Pero sa latest na pagpa-interview ng former Executive Secretary na si Salvador Medial Dia, according sa iya, wala siya kabalo kung sa diin si anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. According sa iya, na may mga nahibaluan siya or may nakalabuot sa iya nga impormasyon nga wala sa detention facility sa ICC ang anay Presidente. Sa ibaluan nato na karon ang pila ka mga detalye sang sining information mga ka-K5. Pero istoryahan naton kung ano bala ang ICC. Ang ICC mga ka-K5, amo ni siya ang naga-imbestigar kaginapay dalom sa trial ang mga individual na may mga kaso ng mga heinous crimes o matag-as nga sa isang krimen concerning the international community. Lakip na diri mga ka-K5 ang sakop sang ICC amo ang genocide, war crimes, crimes against humanity, which is the caseable sa anay Presidente, kag crime of aggression. Ang ining crimes against humanity according man rin sa ICC, ang seryoso nga paglapas ko ng large-scale attack patok no sa civilian population. O kung matandaan ninyo, ang ining kaso niya, it is because ang iya siring extrajudicial killings, especially sa iya war on drugs, where allegedly linibo ka mga tawo na mga allegedly involved sa illegal nga droga ang ginbawian sang kabuhi o kung ginpatay. Mayara sang 15 forms ang crimes against humanity nga nalista sa Rome Statute
Kalakipan diri sa mga offenses, kaangay na lamang sang murder. Amo ni ang iya sinisubong nga pangatubang. Lakip man rin ang rape, imprisonment, enforced disappearances, sexual slavery, torture, kag iban pa. And actually, according man rin sa mga eksperto, sa abogasya mga ka-K5 on the legal aspect, si former President Rodrigo Roa Duterte, ang first in Asia, nga tawag na, magin travel dito sa ICC para mag-atubang sa iya sining kaso. Pero ano ba lang ang mga pungsod dari sa kalibutan, ang mga miyembro kag hindi miyembro sa International Criminal Court ang mga ka-K5. Ang hindi diri miyembro, by the way, ang International Criminal Court o kon ICC, may sang 125 o kon 125 tanan ka mga member states. Sariin madamo man sa mga pungsod ang hindi diri miyembro sa ICC. Ang mga member states ang ginalakipan sa 33 ka African states, 19 ka Asia Pacific states, 20 ka Eastern European states, 28 ka Latin American kag Caribbean states, kag 25 ka Western European kag iban pagidra nga mga estado. Ang mga non-member states naman, amo ang sa major powers or mga dlagko naton diri nga mga pungsod nga wala nagpasakop or nagpamiyembro sa ICC. Amo ang pungsod China. Mga duwa diri ang pungsod India. Pangatlo ang Russia kag ang Estados Unidos mga ka-K5. Ang Israel naman ang wala gina-recognize o kung wala ginakilala ang jurisdiction o kung jurisdiction sang ICC sa ila sini nga pungsod ang mga ka-K5. Meanwhile, ang Myanmar, hindi man sila miyembro. Pero according diri sa korte, na mayara ini sang jurisdiction sa ginalagar cross-border crimes mga ka-K5. Kag kung madumduman ninyo, ang Pilipinas ang nangin kabahin man sang ICC o galing kay nag-withdraw sang tuig 2019. Amo ni karon ang nalain-lain nga argumento ng aton sini nga mga abogado and even sa mga tagpalamitin naton subong ang napamangkot nila. O nga, hindi na kita miyembro sang ICC. O tapos sundon man naton Japon or ipaidalom sa trial. Ang punto nila is nga abala nga ang mga foreign nationals pa, nga mga hukom o kon judge mga ka-K5 ang mag-decide kung magapaidalom sa trial sa isa ka Pilipino, especially pertaining to former President Rodrigo Roa Duterte. Pero may pilaman ka mga legal opinion according diri sa abogado. Kamangin jurisdiction sa gihapon sang ICC ang kaso ni Duterte. That is because nga ang mga krimen nga nakomiter or nahimo is natabo before pa mag-withdraw ang Pilipinas sa International Criminal Court o kon ICC mga ka-K5. Subong nalain-lain, bisan subong mag-check ka sa mga media outlets sa nasyonal nga level o kung sa lokal man nga level, nagabungguanay, kasanggianay ang opinion sa mga abogado, sa mga propesor sa law, kag sa mga eksperto sa international relations, mga ka-K5. Pero nga abala nga gintukod ang ining ICC. It is because ang pila ka mga most heinous crimes nga nakomiter during the conflicts ang nagtatakgid during the 20th century mga ka-K5.
O galing kay sa masubo nga palan ang pila ka mga bayulasyon o kon paglapas sang international law ang wala nahatagan sang hustisya mga ka-K5. So ano naman bala ang matabo subong kay Duterte? Right after no nga tawag na naging na biyahe ta siya dito, padulong dito sa may The Hague, Netherlands mga ka-K5. Kung matandaan man ninyo, nag-file sang temporary restraining order o kon TRO dari ang bata ni Duterte. Ang mga ka-K5 regarding diri sa sining kaso na nagatuyo man tani nga mahawiran bala nga samtang wala pa ton mabiyahe si FPRRD o galing kay wala mahingagaw kag according diri sa Korte Suprema may pila ka mga ang petisyon nga ginpasa sa ila is hindi klaro or may pila ka mga ginapangayo pangadugang nga mga detalye wherein ginapa-explain man diri no ang nag-file sang petisyon mga ka-K5. Pero what's next right after nga na si Duterte dira sa may Hague sa Netherlands o kundre sa may ICC. So si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte ang ginapanda na sa karon sa initial appearance sa mga court judges ng ICC. Pero ano bala ang ara sa detention facilities ng ICC mga ka-K5 sa The Hague? Mayara dito sang computer nga wala sang internet access. Mayara man dira sang hiligdaan, may TV, may own nga CR. May mga lutuan man dito, no? Mga ka-K5. Kung diri pa ni Guro sa Pilipinas, amo ni sahi Guro sang detention facilities, saho pa ni isang mga tao. Pero ano bala ang allowed o kung ginapahanugutan sa sininga mga facilities? Pwede diri ang mga outdoor exercise or mayara diri sang pwede magamit ang outdoor exercise area. Mayara sang 3 meals a day. Means nga hindi man tumagutman si Anay Presidente. Mayara man sang access sa communal kitchen. Kitchen mga ka-K5 or sa kusina. Kung sariin ang detainee ang pwede makaluto sa mga groceries nga na hatag dra or nalatag sa shopping list. Kag pwede man nga makabaton sang bisita o kang pamilya niya several times a year mga ka-K5. Pero ano ba lang matabo sa initial appearance? Yun nga iatubangon niya no? Initially ang mga hukom. And of course, no, ang una diri nga matabo diri sa initial appearance, i-verify ang identity sang suspect, i-inform o kung ipahibalo sa ginaresto sang mga krimen nga ginaakusar sa iya o kung mga aligasyon batok sa iya. Ipahibalo man sa iya ang iya sininga kinamataro sa idalom sang ICC Founding Treaty sa Rome Statute. Lakip na diri ang kinamatarong niya nga mag-apply sang interim release. And diri man matabo ang pag-set sang schedule o kung sang adlaw kung saan matabo ang ining pre-trial mga ka-K5. Ang una gidri is preliminary and examination, investigation na mo gidang pagpasunod o kon ang ICC process, ang arrest warrant, first appearance, confirmation of charges, ang trial, verdict, sentence, appeals kag reparations. Sa
Damo ng proseso mga ka-K5 dari sa International Criminal Court o kon ICC. Good evening dira sa may Barangay Abilay Norte, naga-duty subong, kag nagatutok man ri sa aton siring nga pagpangalagan. Good evening man kay Sir Jolito Borda. Tamiyaw lang dira sa Roger Trucking. Naga-monitor gid sila dira ang service ni Sir Jolito. Pabalik sa may Rojas. Wala na kahingagop. Gabi ba? May tracking si Sir Jolito ba? Adra kay Janjan, kay Makmak, kay Butitoy ba? Grabe nga ngalan ba? Kay Nonoy, kay Ray mga ka-K5. Sinong gwapo ni Ray ka-K5 Julets? Kag Ray din nato. And of course, naman ka pamati ha. Si Fatherhood ni K5 Region Bataanon dara sa may Quinto Distrito, si Pastor Ricardo Bataanon Jr. May dayad gin nga gabi tatay. This time, pamatian naton ang pila ka mga interviews dari kay CIDG Chief Major General Nicolas Torre III. Wherein damo gid siya nabaton nga mga kritisismo, especially sa mga videos nga nagguluwa sa social media. Namo ni kuno balang ginatawag nila nga wala sila nanamian sa pagtratar ni Torre during sa arrest kay former President Duterte mga ka-K5. Kado may isa to siya gani ka abogado nga gana butong-butong to. Pero pamatian bala nato no ang interview man diri sang mga katapos sang media. Regarding diri sa statement nga hindi kuno luyag nga mag-upod ni anay Presidente Rodrigo Roa Duterte sa dahig. Mga ka-K5, that is why nga isla no ang flight manifest sang March 11 mga ka-K5. Ang first choice namin doon, si Hanilet. Ayaw sumama. So, pili kami ng isang abogado. Ang nag-volunteer nga si E.S. Medialdea. Kaya nga, na-delay pa yun. Okay. Kasi nga, nagpalit pa ng manifest. Nagpalit ng manifest dahil ang nakasulat sa manifest si Hanilet hindi ayaw lumipad ng eroplano, ayaw lumipad ng mga piloto kung hindi tama ang manifest. Kasi nga, lisensya naman nila ang nakataya doon. Unauthorized passenger yun pag nagkataon. Ang gulo. Mga isang oras uli na delay yun. Kasi sir, nabatian naton si Major General Nicolas Torre III. Kaya according sa iya, amo na nga si Medialdea to ang nag-upod dito sa the Netherlands. That's because nga hindi luyag ni Hanilet mga ka-K5, which is amo niyang asawa ni former President Duterte na magbiyahe. Upod ri kay FPRRD ang mga ka-K5. At this time, pamatian naman bala naton ang naging pahayag, no? Nanging pahayag ni Medialdea, ang former executive secretary, regarding man diri sa iya sini nga alegasyon nga wala kuno didto si Duterte o ng anay presidente sa ICC o kon sa detention facility sang ICC. Pero nagsipak ni sila or nagbulaganay right after makaabot dira sa the Netherlands mga ka-K5. So bang pabatian naton si Medialdea, amo na yung nakita nyo sa mga laragbay sa online nga upod ni Duterte sa eroplano mga ka-K5. Nagtupad yaman sa Villamor Air Base during the time na ginaresto siya sang kapulisan, serving the arrest warrant coming from the International Criminal Court o ICC due to the crimes against humanity nga kaso mga ka-K5. Isaac, ano pong nangyari kaya? Zen Hernandez po, ABS-CBN. Can you tell us what happened lang po? Alam mo, well, before we deplaned, we had a meeting with the ICC. I requested that the former president be
brought directly to a hospital because of his bad medical conditions. It was almost a 24-hour flight. He just came from Hong Kong, not allowed to visit his home, not even allowed to see a doctor in a hospital before he could be transported here. Now, we made the request for a hospitalization, and they gave the assurance that he will be brought to a hospital. And I asked for the name of the hospital. Up to now, they have not given us the name of the hospital. So we took the position that he could have been brought here directly, and we are told that there is no President Duterte inside the facility. We are at a loss at this time, and lokohan na to. I think this is part of their grand plan, no? To kidnap the president, to extract the president from the Philippines, and brought to a jet without known destination. I was even forced to join the plane without any valid visa coming here. Sir, can we expound lang when you said that there is no President Duterte inside? They Who are, said? they're telling me that there is no Rodrigo R. Duterte inside this facility. Okay. But You requested for a visit today and it was approved, sir, right? we have requested the ICC for a visit because they do not disclose what hospital he was brought to, and we assume that he was brought here last night after the planing. That's all I can say as of the moment. Is it possible he is in a hospital somewhere? I hope he is in a hospital somewhere, but not in this facility. He is allowed, according to ICC regulations, any detainee is allowed to communicate. Has he communicated to any of you? None. Zero, sir. We don't have any opportunity. We don't know where he is right now. He doesn't have any. He doesn't even have his medicines with him. Pero doon siya sa ambulance sumakay? Sinakay siya sa ambulance, binigay lang namin yung mga records yun sa kanya, and sabi he will be well taken care of. Right. And we will be informed immediately of the name of the hospital, but hanggang ngayon, nakakalungkot at ganito ginagawa nila. So, Sec, what's the next step? What are the plans? We are going back to the ICC and ask them where he is right now. Because a family member is waiting here to see him. Yes. How is the Vice President? Well, she's waiting. Okay. And I would assume the President would want to see one of the members of this family at this So, point. Sec, the Vice President wants to see him. Is there a schedule for her visit now? That's what we are arranging, but we're at a loss where he is right now. Okay. So, how about you, sir? Alis muna pa ba kayo? Alis ako dito. Pinapalabas nga kami. Oh my God. Anong gusto nilang gawin? Standby ako dito, ang lamig-lamig. Ano po yung response nila sa inyo nung nag-request po kayo for a visit? Wala. Ayan. Wala daw, request for a visit dito. Wala daw ano dito. Walang peso by the name of President Rodrigo. Sir, hindi yan totoo kasi nandoon kami. Mamaya na. Pero sir, the embassy said that you're allowed a visit. Ano kayang pinagmumulan nun? Hindi. Ano yan? Right ng accused yan to be by counsel. May schedule sila Thursday, so parang definite. I don't know with them. But Or it's- ako, as far as my understanding of the law is, he has the right to counsel at any time. And you're acting as the official. One of the counsel, and they don't even recognize my appearance here. Okay. Nasaan po si VP Sara? I don't know where she is right now. Hindi pa po kayo nakita? Nag-usap lang kami sa telepono, pero wala pang until So, alright. Tapos na. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Mga ka-K5, nabatian natin si former Executive Secretary Salvador Medial Dia. Amo ni is a close friend man kay former President Rodrigo Roa Duterte. Claiming, according sa iya, nagbisita siya sa ICC
Kinambalan siya sa mga personnel dira sa ICC nga wala sang certain President or Rodrigo Roa Duterte inside their facility mga ka-K5. So, karon ang palamangkutanon whether diin gid man bala si President Duterte or maybe they could release some additional information regarding diri sa whereabouts, maybe a picture that could prove nga ara siya inside the facility of ICC mga ka-K5. May gabi dira kay Sir Jigger Shosan na nakatutok sa aton siri nga pagpangalagan dira sa may Tigbawan, Iloilo. This time naman, pamatian naman naton ang bahin naman diri sa ICC mga ka-K5. ICC Prosecutor Karim A. Khan KZ regarding diri sa pag-aresto sa kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. According diri sa iya, nadako ni nga butang ang pag-aresto kay Presidente or former President Duterte sa mga nangin biktima sang extrajudicial killing, especially on his war on drugs mga ka-K5. Aton pamatian si Prosecutor Khan. Well, the arrest of the former president of the Philippines, Mr. Rodrigo Roa Duterte, is an important moment. The office has been investigating the situation of the Philippines for some time in relation to the so-called war on drugs. Last month, under the supervision of Deputy Prosecutor Manjay Niang, the team submitted a warrant application to the judges of the pretrial chamber. The judges have issued that warrant and it's been executed. And in issuing the warrant, the judges have found reasonable grounds to believe that Mr. Duterte has committed the crime of murder as the founder, as the head of the so-called Davao Death Squad, as the mayor of Davao City, and then later as the president of the Philippines between 2011 and 2019. And I think it's important to show that the office has been working with communities, with states, with international organizations, with other partners to make sure that the investigation could be focused and could move as effectively as possible. And the fact that it's been executed is important to victims. It means a lot, I think, to victims. That's the feedback we've already received. And many say that international law is not as strong as we want, and I agree with that. But as I also repeatedly emphasize, international law is not as weak as some may think. When we come together, when we work, when we build partnerships, the rule of law can prevail, warrants can be executed, and it's important to underline as we now start a new stage of proceedings that Mr. Duterte is presumed innocent. He will make his initial appearance before the court soon, and the focus of the office is on the judicial proceedings and on proving its case before the judges of the International Criminal Court. K5, nabatian naton ang nangin kabahin sang pahayag sang isa sa mga ICC prosecutor na si Karim Khan mga ka-K5. Meanwhile, para mabalance naman nato ng aton siring pagpangalagan, sa piyak naman niya kampo for the anti-Duterte. According diri sa pila ka mga reports, yara sa 23 sa 30 tanan ka mga EJK victims under the Duterte administration sa Panay. Mga ka-K5, and that's 77% sang tanan nga mga extrajudicial killings from 2016 to 2022. Ang na-state nila diri nga mga biktima, una diri isang tumandok 9 massacre victims sang December 2020. Considering allegedly ang mga nabiktima sa nasambit nga massacre
Sa nagpadulong kita last time, nag-cover kita no sang ila sini yung picket protest dira sa may Capitol grounds no. Sa city proper, isama ni sa ginauyatan nila nga placards ang regarding sa justice for the Tumandok 9 massacre victims. Accordingly, ang na-include rin sa massacre victims gani ang Tumandok 9 amo ni si Roy Giganto, Eliseo Gayas Jr., Mario Aguirre, Maurito Diaz, Rolando Diaz Sr., Jomar Vedal Sr., Artilito Katipunan, Jarson Katarmin o Katamin, kag si Reynaldo Katipunan, mga ka-K5. Regarding man rin sa Antique 7 massacre victim, wherein na-interview man naton ang isa sa bata sa sining mga biktima, allegedly victims, ang ining Antique 7 massacre victims ang natabo way back August 2018, wherein accordingly ang allegation is ang nalakip diri sa mga biktima sa pito tanan ka Antique 7 massacre victim amo sanday Felix Salditos, LD Labinghisa, wherein amo ning na-interview naton last time nga iya bata no. Si Peter Mecenas, Karen Kagampang Seralvo, kag Lisel Banjola, amo man sanday Jason Talibo, kag Jason Sanchez, mga ka-K5. On the year 2020, accordingly, ang lakip man sa mga biktima sang EJK diri sa Panay according sa pila ka mga grupo. Sang sang last April 2020, amo si John Farochilin. Sang April 2020 man, amo si Jory Porquia. Sang June 2020, amo si Harold Tablazon. Kag sa same period, amo si Glenn Bunda. Meanwhile, last 2021, sang January, amo sanday Vernel Monreal. Kag si John Herendia sang bulan sang May, mga ka-K5. Of course, this is subject pa no, nga pamatud-an man ni Duterte along with his legal counsel nga mga ka-K5 nga ma-prove nagpamatud-an man whether malink ni sa extrajudicial killing or mapamatud-an kung mayaragid man sang natabo nga extrajudicial killing under the administration of former President Rodrigo Roa Duterte, mga ka-K5. At isang nagliligan, usually sa mga EJK victims ang nagtatakgid sa aton sini nga paminsaron or pangalan. It's Kian de los Santos, no, mga ka-K5. Kaya mo rin ginapanawagan nila subong is ang hustisya, and they were happy on their end nga naaresto si former President Rodrigo Roa Duterte. Pero ang palamangkutano naman sa mga pro-Duterte is nga abala nga ang Filipino national. Nga dugin give up mo dito sa mga foreign nationals nga sila pa to ang magpatigayon sa trial nga according sa ila sa mga local nga pro-Duterte is wala man sang madamo gid nga ihibalo kung what really happened during his administration o kung way back 2016 to 2022, mga ka-K5. Maramo na galing ginambal naton nga kitaya nga mga pumuluyo o hindi kita magpadala-dala sa aton nga balatsagon. Subong daan o very sa tawag na toxic grabe ang tension sa social media
ang pag-inaway sang mga anti kag pro Duterte. Tagang ginatawag naton nga cancel culture. Nga kung ikaw ang anti-Duterte, unfriend ikaw sa mga pro-Duterte or baison ka dira. Kung ikaw naman ang kung ang pro-Duterte, unfriend ka naman sa mga anti-Duterte and vice versa. Okay, subong may mga series of protests or rally nga ginapatigayon all over the Philippines. At na mabatian yung ligan during March 11, the very day na ginaresto si President Rodrigo Roa Duterte. Nagpatigayon to sang picket protest ang mga anti-Duterte. And pagkagabi, nagpatigayon man sang doga marcha-marcha to mga pro-Duterte. Kaga may na-interview to last time si K5 Aron, wherein according dira sa ila na illegal ang pag-aresto kay Duterte, especially nga wala sang maging pakita nga hard copy isang warrant of arrest. Nagsuya gini sila kay Major General Nicolas Torre III. Sang pagbasa sang Miranda Doctrine nga may hawid pa kuno sa cellphone. Ang question nila, General, hindi pa kasaulo sang doctrine. May kopya, may screenshot pa sa may cellphone. Subong palang gani, goro mga estudyante na sa ulo na mga criminology student. How much more pa kuno ni si Torre nga madugay na sa serbisyo mga ka-K5. Kagabi iliwan, nagpatigayon man dira sa ang pagtililipon ang mga supporters ni Duterte dira sa may Iloilo Capitol Ground. Kagingisi patugane. Gingisi ang kung madumduman nyo ang Team Sara Duterte kag ang Team Ferdinand Bongbong Marcos Jr. During the 2022 election, is tandem ang ginatawag is unity mga ka-K5. Pero subong ang unity wasaag na. Kagin gunting to, kagin sunod ang ganing campaign t-shirt nila. During the 2022 elections, mga ka-K5, rumambal man naton nga ang kalabanan man sang mga supporters ni Duterte. Ang amo man ang mga nangin rason kun nga nagdaog si President Ferdinand Marcos Jr. Ang iba nadala lang kay tungod nga supporter sila ni Sara Duterte before or even until subong. Siyempre kung sino na yung tandem niya, amo man na ang botohon. Pero right after sang pila ka mga eleksyon, natapos na gid ang eleksyon, arab lang wala na sila sang makuha sa isa kang isa. Tawag naton niya may friendship over na. Maganin nila sang unang kung sang una mapuslan mo ko, may guhay kita, pero sang hindi mo na ko mapuslan, tabog mo na ko. Halos hindi ka na sa akon, ginagubaan mo na ko. Pero mo na mga ka-K5 ang latest update regarding dari sa pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ang mga ka-K5 ang update from Medial Dia nga wala kuno tidiin na subong si Duterte kung matuod gid man nga wala siya dira sa detention facility sa ICC sa The Hague, Netherlands. Mga ka-K5, kung kamo gaantos dira sang trangkaso, sipon, ubo, hilanan, kagiban pagid dira nga sakit, inom kamo sang D3 Bio nga may antiviral and antibacterial component, kasaranggid nga maghatag sang proteksyon sa inyong mga lawas. Kung gusto nyo naman, may mga high blood ka mo, gaugtas ka mo sa sitwasyon sang Pilipinas subong. Very divided kita subong ang mga tao. Ang
mga opinion sang mga tao, mga tensyon sa social media, may mga nagailinaway nga mag-abyan, may mga nagainaway nga magkabarangay. Kita nyo to sa dinto somewhere in Mindanao. Nagsinggit siya sang BBM sa isa ka pagtililipon sa mga supporters ni Duterte. Ati sinaputi ba? Ito ko na high blood ka mo dira sa sitwasyon subong naton. Ay nung ka mo dira sang DTX 500 para mahagan-hagan dira ang inyo sining dugo dira mga kakifine. Sige, pagbalik naton istoryahan pagin naton ang pila ka mga balita. Dali sa aton siri nga pagpanglagad kag sa mga reports nagikan sa aton siri nga patrol. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 11:01 na sang gabi. Standby, magkabalik kita dali sa aton nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulis sa iya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka. Ano? Wala na ba? Tabos ako na. Luha ito ko. Sabi man ang basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina kabato na ako na. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. K5
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyong tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako ng Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa kaayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong
nakaraang taon sa isinagawang survey ng Kantar Media. Mula sa pang-apat na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sining mga kulturan. Utsoy! Hindi ka na maganda sa Lodia! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Ay, kapang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, magaling sa kakadlaw lang ganyan ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may kayo na nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abi kabalogin mag-kraya. Pero manami bala sa balatsagon. Kaya ibisan din ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programa nga K5 Night Watch, temporaryo nga talos kay K5 June Aluhado Kapulot, ang inyo siring alagan. The little version, ba ka little version? Ang gamay nga babae, magamay nga babae. Dari sa K5 News FM Iloilo. Mga ka-K5. Ito na gusto niya, ka-K5 sana si ka-K5 Aaron. Kung wala pa kita anay maturagsoy kita anay sige mga ka-K5. Wala signal. Ito may bypass operation to siya nga ginupdan kasi doon nandula. Ginawan to signal yan.
Sige, maturagsoy kita diyan. Ayo, plastar na. Sa mga ka-K5 naton, saot-saot na, kag magwaras-waras. Si Sir Marbor ka, masaot na ganda mo. Mga upod yadra nga mga tanod sa may Abilay Norte, oh. Oh, -1 na ganda. Ren na mapagasaot ang mga bisita, kabarkada ko sa katahan, linagpang kung ato nagsoy amon nga ginsudan, linagpang kung ato nagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy ginlaktan, pagit sa ginlamos pinamalihas, kami sang higop ang siling waras na. Pero this time, naka-standby na si Kaki 5 Aron, no? Pauna na rin naton si Kaki 5 Aron Lloyd Rifoyo sa iya sini nakuha nga report sa aton siri patrol mga Kaki 5. Ang kampiyon na istasyon sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki 5 Aron, good evening. Kaki 5 Kim, maayong gabi. Isa dari ka bypass operation na ginupdan naton sa ngangin patagayon sa Iloilo City Police Station 9 sa pagpumuno ni Police Captain Jemel Acuesta ay deputy sa supervision man ni Police Major Eduardo Sacon Jr. among hepe kag sa para sa ilang operatiba na consummate ring transaction sa barangay MH Del Pilar Haro malapit na ni sa stasyon. Nadula si Kaki 5 Aron. Nang iwan sa ereba. Kaki 5 Aron, please proceed. Gira-establish naton liwat no ang aton siringa signal sa aton siringa patrol regarding dira sa ginkasang drug bypass operation sa MH Del Pilar sa Distrito Sangharo. Kaki 5 Aron. Yes, Kaki 5 Aron, proceed. Okay, diri na consummate sa barangay MH Del Pilar Haro sa mga gabi ang subject mo sa alias sa Ringier 37. Medyo mahina-hina gid ang signal. Kay 5 Ron. Sige, establish na nato ng aton siri nga signal sa aton siri nga mga tagpalamati dira kay especially sa mga tagaharo balan sila sinuuna man tong inbypass tuman tuminagyan ko to kay namo to may mga police naman to may bypass naman to may nadakpan naman nga drogista. Time nagabalik si Kaki 5 Aron Refoyo. Kaki 5 Aron. Kaki 5 Kim, ti mo ni Municipal Ringier 37 anyos ang subject. Na-recover ni siya posisyon ang bali apat pagid no ka mga plastic to say kung sa diin duha diri ay naputos sa mga dalagko nga mga plastic kag may duha diri nga naputos naman sa gamay hanggang may iya Kaki 5 Kim. Kung sa diin while nandugay matapos ang bypass sa operation kag tinagabiyahe kita ko sa patrol ang pati na ang subject Kaki 5 Kim. Pero na-interview natin na si alias Rainier
nagpanginiwala siya, no? K5 Kim sa pagbaligya sa droga. Pero aminado nga nagagamit sa sini. Base man sa iya, may ara sa kasawa, karon ara sa ospital do kay K5 Kim kag daw uloperahan to provide sa convention kung anong sakit kag may ara sila sa apat ka mga kabataan. Usa rin sa K5 Kim, ang pinakamagulang niya sining lalaki or babae rather, nag-edad sa niya doon do minor pa to si K5 Kim. Tapos duwa pa ng katuig ang iyang agot sa K5 Kim. Kag suno pa sa iya, anay naman sa nadakpan nakuhaan sa Regidig, no, sa illegal na droga way back 2016 dito sa may area sa Kalibo kay di nakapiyansa na siya kay binulan ng daw ang nga pagkapreso kay K5 Kim. Subong libat naman siya nga nadakpan diri sa bypass operation. Kaya na-mention naman kayo nga sa eksemplo ni former President Rodrigo Duterte nga grabe gid no ang pagbago niya. Naguntat dito sa paggamit kay isang presidente pa si Duterte kay K5 Kim. Pero ti subong sa hindi na presidente si Duterte liwat siya nagbalik sa paggamit tungod sa impluwensya sa iyang barkada kay K5 Kim. Pero tawag na ka K5 Aron, apila tanan na mga recoveries nga illegal nga droga ka K5 Aron? Estimated sa K5 Kim, way pa kita sa ano ni. Pero pila ka mga sachet kag ano pag itang other recoveries ka K5 Aron? Na-mention ta na ka K5 Kim, ano ni, bali apat ang laguan ni siya. Yes, duha ka aman ka K5 Kim mo. Na-recover siya nga posisyon ang apat ka mga plastic. Duha diri sa apat, duha diri ang mga dalag ko kaputos. Ari may ginapakita na si ka K5 Andre nga mga litrato. Bali may duwa ka binugkos mo ni ka K5 Ron? Hindi si binugkos, hit sealed siya. Ka K5 hit sealed. Kay ti konsanatan sa K5 Kim, ang natay mo niya nakabugkos. Nakabugkos. Hindi siya hit sealed ni. Mga hit sealed ito lang. Kasi din ang apat, sa duwa diri, duwa diya ka dako nga hit sealed. Kagang gamay, duwa diya ka, amo na hit sealed man siya. Sa K5 Kim. So bali, 5 tanan ka mga plastic sachet sa suspected sa buka K5 Kim ang na-recover sa kapulisan. Wala pa kita sa exact din nga amount kung pila ni or market value ka grams niya. Kung lang tawon na K5 Kim, mga amon, kitibugan naman tagasunod sa bypass operation. Kung tawon, lapit-lapit ni, ato nga sa milyon ka K5 Kim, ang market value niya. Arya, lantaw na naton. Pero depende managyapon sa kay kiluhon, managyapon sa ilang weighing scale ka K5 Aron? Yes, I'm get ka K5 Kim. Kag by the way, tawag na ano ning classification sa iya? May further background kaniniya kung nakaagi man ni siya preso before? Yes, amo to na siling naton sa K5 Kim. Sang 2016, na aksidente si alias Rainier dira sa Kalibo. Kay before company driver ni siya. Kay tinaligar ko no, suno sa iya. May record nakita sa iya nga napanghambal kay ina nga ginaligar na ginbutangan sa kuno sa nga ginapatian illegal nga droga. Rason nga sa na-aresto kay samtang nag-hospital ni siya. Nagwaya ba kay K5 Kim hospital arrest siya. Kag do binulan ng daw ang iyang pagkapreso kag siya ay nakapiyansa kay K5 Kim. Kag subong liwat naman siya nga nadakpan sa bypass operation pero ginapanginiwala niya nga nagabaligya siya sa illegal nga droga pero aminado sa paggamit. So sana hambal mo na ano man sang reaksyon regarding diri sa pagungko sang una ni Duterte. So sang una natahap siya ka K5 Aron. Medyo nahuluhadlok siya. Mga pila man katuig nga untat niya sa paggamit sang illegal drugs sa the whole duration sang pagpungko ni Duterte. Yes, matapos gid ang term ni Duterte kay K5 Kim. Amo na ang paguntat niya, siring niya, grabe gid ang paguntat niya kay K5 Kim. Kay subong, grabe man ang iya nga daw nga paghinulsol, pero ari na siya sa kamot sa otoridad kay K5 Kim. Pero anong rason naman nga nagbalik siya ka K5 Aron sa tawag na sa illegal nga droga? Wala siya na tahap manabi or wala siya na hadlok sa sininga administration ka K5 Aron sa aton sininga law enforcement? Siling nga kay na doon ng conversation na lang ka K5 Kim nga doon na hunong na sabla sa ini nga sistema kay dumudlay na bala palagyuhan kay K5 Kim. Addiction na nga ginatawag ka K5 Aron?
Kag isa pagid ang rason niya tungod pagid sa influensya sa barkada ka K5 Kim. Amo gyud na permi mo. Ang baga ni nila, tell me who your friends are and I will tell you who you are. O, gapati ka man siya na ka K5 Aron? Yes, of course. It depends sa mga circle of friends kay ang grabe ang mag-influensya mo ganang mga barkada ka K5 Kim. Mabraga ni kasi nila, I would prefer nga mag-insert sa circle of friends kung saan mas tigulang ang imong nga mga abyan kay ma-nurture ka sa mga experience, ideas, or ano pa pwede ma-develop sa imong character ka K5 Kim. Kay iban, it's either nga ka K5 Aron, nga mo na i-inganyohon niya ka, Rio, nami no, tistingi, balaming. Dira man ang umpisa sa tisting-tisting mo, ang ganyat-ganyat. Kag isa pagid ang hindi gid madula ang nagatatak gid ang curiosity ka K5 Kim. Na-curious sila kung anong sabor, anong balatsyagon do mo na ka K5 Aron kung ma-feeling high. Tapos ginasilipagan nila nga kung hindi mo pagtiraban subong sa ka pamatilaw. Tapos kung nag-edad naman sa mong pagtilaw ya, consider ka tigulang mo pag meter mo. Nawala na ka K5 Kim. Pero amo na gani, dapat you have to select your friends. Kung balaan mo pa lang from the very beginning, hindi na maayo ang impluensya nila sa imo, especially sa amo nga droga, gamit sa droga. Aware naman yung mga tao nga once baka kagamit kasi nido halos hindi ka naman makauntat. Kaya ma-addict ka gini. Paryos man sa pagpanigarilyo kung mayara ikaw sang bisyo. Alas hindi mo na ba siya mabuyan? Kung kaisa bisan ano ka gahiwaos man pag ginawa mo taning bayaan ang amo nga bisyo. Kung galing kay kung kaisa ba lang ara na nadala na sa sistema mo adlaw-adlaw, the black ka K5 Aron. Kaya mo na leksyon man sa iban pagidara nga nagagamit o kung nagaduso man sang illegal nga droga. At baga isang una, wag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Galing kay subong amot wala na sila guro na tahap. Subong gani ka K5 Aron, iban niya na live pa sa Facebook ang paggamit sa illegal nga droga. Yes. Mugid na ka K5 Kim. Sige ka K5 Aron, kuwaon naton ang reports mo, balikan ka lang danamon. Yes, sa K5 Kim. Dire-diretso na lang naton. Sige, anong mga natipon naton nga report o may mga interesting kato nga mga balita ka K5 Aron na? Balaan mo kung anong ginaka-interesan ko sa ginsen mong headline? Patama mo naman sa imong ano da. Abot, lagpatabi kung ano ang headline mo to nga so feeling mo interesado ako. Selos, layuan mo ako. Totong ano to, ginsumbag sang ex ang current girlfriend sang iya nga ex. Ginsumbag sang babae, amo na ginabudlay kung isog ka ba tapos wala ka pa ka-move on. Sige ka K5 Aron, sa detalye na sang imo nga mga natipon nga report. K5 Kim, una na to ning balita ta. Nagkantanan diri sa mga estudyante niya, K5 Kim. Kung rin nagluntad ining pagsumbag sa ex-girlfriend sa iyang sa pag-unganobya sa iyang ex-boyfriend dahil K5 Kim. Natabo ni K5 Kim dira sa may MH Del Pilar Street sa Molo District ini Soya. Kung rin ang magnobya ni, ang magpartner noon sa 15 anyos, kag pareho man nga grade 11 student o consider high student sila nga K5 Kim. Tapos, ang ilang schedule ni sa klase is night class. Kag buhi nila, or gabi, ang ilang buhi, ka K5 Kim. Kag isang nagapapuli na sila, gaupod ni ang magnobya, saan pa nagkakaplakat sa may area sa Molo, once nakabalaw, galing nga ginabantayan na sila sang ining babae, ang ex-girlfriend isang lalaki. Karon ka K5 Kim, pakita ko nung sang ex-girlfriend nga of the night nga dawa, gilayon niya ko ka K5 Kim, naging sumbag niya ang bidaligar, naging sumbag niya ang bagong nobyas ng ex-boyfriend, ka K5 Kim. Ginalantaw nga rason, amo ini ang selos, ka K5 Kim, ginapasuni, posible,
hindi ko nagka-move on ining 15 anyos. Ang isa, ang minor, I mean 35 Kim, ang ex-girlfriend, nga mayara sa bago nga ginpalangga ang iya anay nobyo ka 35 Kim. Ano nakadugay sila nga nagbulaganay, ha? Amo na ang wala gid mapamangkot dito sa ila ka 5 Kim kay ti gin nagas na siya ang minor niya ex-girlfriend do ginapatihan do nakapalagyo pa ni after nga ginsumbag niya ang estudyante ining 15 anyos ka babae ka 5 Kim. Pero for example, labi ka kay 5 Aaron, kung ikaw abi sa posisyon, kung makitaan mo bi ang partner mo nga may upod na ang bag-o yung nobyo, anong himuon mo? Ay ti tagsa-tagsa kita nga mga tao ka 5 Kim yara kitiya sa nga panantakon opinion or ka 5 Kim di pa para sa ako niya kung may bag-o ng ibanda iya or sino man da mas gina-prefer kay 5 Kim nga bala mo da. Party mo ba? Kay isang time yung nag-updanay ka mo ya, nag-happy man ka mo, kay tinagapati ako kay 5 Kim, nga ang pag-abot sa isa ka tao, isa ka regalo, na makuhaan mo sa pagtalunan, bangin inspirasyon nimo, kag amo ang katuwang mo kay 5 Kim sa adlaw-adlaw mong pag-senaryo. Mas namin sa 5 Kim yung kinuha ni siya abi ka aspeto, abi mo regalo nga permanente nga mag-abot, regalo nga nag-abot lang para tunan ka sang mga lesson kag 5 Kim, kag magalin. Pero anong gusto mo? Yo ang permanente o kontemporaryo? Siyempre permanente kag 5 Kim, kumbaga domicile na gidya kag 5 Kim, permanent gidya. Nga aman ha. Bakit siyempre, kay 5 Kim example, hindi na tayo DC ang pangidaron. Ara na kita sa level or sa stage ba nga nagapaminsar ka na sang future mo bla? Paminsar ka na sang bus damlag niya nimo, upot sang masinadyahon mga pamilya kay 5 Kim. Kaya kung magpili ka pa sang temporaryo lang, so it means hindi ka pa ready hindi ka seryoso sa isa ka tao. So kumaga, uyangan mo lang ang tiyempo sa isa ka babae para sa imo lang nga hobby or gusto mo lang may upod lang for nothing. Nag-upod ka or may namili ka or nagpili ka sa partner para sa updan mo siya o updanay ka mo sa time nga hirap at sarap na kaki-5 Kim, updanay ka mo. Alam mo nang for better or worse, till death do us part. Nagano nagsungaw. Pero nakaki-5 Aaron, hindi ikaw manumbag ang yung kaso. Basta nagka-comment, doon may ginakiligaw. No, wala mo din sa nag-comment, oh. Ako kakita doon sa comment section. Nag-chat sa akon. Pero ikaw, Kaki 5 Aaron, ano ang advice mo sa mga mag-ex na Kaki 5 Aaron? For example, may bitter hearts pa bala Kaki 5 Aaron? Pero may sakit pa sila sang buot sa isa kag isa o kung sa bag-o Kaki 5 Aaron? Yes, sa K5 Kim. Kay kung ex ka na, kung nara ka sa stage sang DC ka pa lang, or ginabatsag ni sa tanan, kay mabatsagan mo na nga kung plangga mo isa ka tao, nagbulagay ka mo, sa ano man yung rason, sa 5 Kim, or daw hindi na valid ang rason, di ba, sa closure ka mo na, mabatsagan mo na nga deporte, kasakit, daw gabi-gabi ka nang nagahagulhol, magsilingon, plangga ang isa ka tao. Pero, ang tao na ginaplangga mo, pero kung hindi na sa imo, kaya ginapilit mo pa, dapat ang the best himuon paminsaron nga hindi nang siya ang lalaki nga sa kalibutan, damo pa na ipatatakid sa utok nga basi nagabot ni sa akon bilang regalo, bilang tun-an ako nga mangin mas mapag-on, mas mangin maisog, mas dapat independent, kag wala naga-depende ang imong kalipayan or ang imong pagiging productive adlaw sa tawo. So, mas namin sa 5 Kim, nga himuon mo kong ringon, mga DC ka sa bagay na gusto mo, o anong lang purpose mo, anong gusto mo nga himuon, para nga malimtan mo siya, kag mabalik ang imong nga atensyon, kag doon masiling mo na ba sa pinakadlaw nga, sa una,
Gabi gito ibi ko gabi-gabi. Paano ganibing ibi, be? Nagainom gid ko. Kung ikaw kaki 5 aron na broken hearted, paano ka mag-ibi? Kinahanglan gid ka kay 5 Kim ya, mag-ibi ya. Nagananglan mo na ya i-demonstrate. Pero kung nabi ka drama ka bala, hanggang nag-istorya. Dugauwang ka naman doon ka kay 5 aron. Nang bagong yanggaw, manuglas 12, ginaman ka kay 5 ron mo. Hindi na ako magpuis sa imo regarding sa amo na nga istorya. Basta XX na, wala na pang hilabtanay. Hindi mo na paglagson, especially kung hindi ka na palangka. Kung may bag-o na nga nagapalipay sa iya. Kagambal ng ganin nila, true love is kung kaya mo, masarangan mo nga malipay bisan may nagapalipay na sa iya nga iban kaki 5 aron. Yes. Amo gid kaki 5 Kim. Duka ngay para kaki 5 Kim sa ano ba lang? Duka ngay mo na sa gasakay ka sa jeep kaki 5 Kim. Paano magsakay? Paano una man na kaki 5 Kim. Oh. Kay or kung magsakay ka sa taxi, paano una man na mo? Kung makauna ka, mapakita mo ang effort mo, yung makasakay sa taxi, saan nga damo ang nag-iluyag ng sakay man, ang effort mo matapos nga kung para ni mo, makasakay agad man da, kaki 5 Kim. Ambal nila nga destiny. Destiny to be together. So kung magagapila ka mo da lang nga sakay sa taxi, nga para ka taxi, iko nang pagpara mo kadamo sa pagpara, pagpundo sa taxi sa imo gate, but silingon, imo ginang isa ka tawo, kaki 5 Kim. Tsakto ka kaki 5 aron, hindi na ako magpuis sa imo. Kaki 5 Kim? Oo, sa iban yung mga details pag kaki 5 aron. Sa iban pag yung mga report, kaki 5 aron nga natipon nimo sa patron. Yes, ang nagduntad pag nga pagpangawat sa may barangay Pagpamanduriao, alas 3 kay nagid sa kagahon, Marso 14, 2025. Ang suspect na yung kilala kay alias Ken, 24 anyos, kag residente sa or kamandok sa Manwa sa Ngahoy, Iloilo, kaki 5 Kim. Base sa interview naton sa iya, kaki 5 Kim, aminado na yung suspect nga nangawat siya sa actually ginatrabahuan niya ni mismo manukan ni sa sa may barangay Pagpamanduriao. Kung magpasulod ka na kaki 5 Kim, may ara na dagang nga mga talipapa or may mga pwesto dira sa mga goods kaki 5 Kim. Dara nga tabo ang pagpangawat. So no, kay alias Ken, ginsulod niya ang ilang pwesto kay gintaba ni ang ginabanta 5,000 pesos niya benta kay 5 Kim. Pero kay 5 Kim, sang aga ni, sa nagbuka sila, nag-duty pa ni siya kay 5 Kim. Tapos, sang nga nahibaluan siya nga amo, nga ginkawat ang benta, kag tigalayon siya nga natumod, ang siya gidman ang nangawat. Kay ang CCTV sa barangay nagkatutok ni mismo sa pwesto gid sa iyang amo. Rason nga nakilalaan sa kaki 5 Kim. Isang ginambali sa amo niya nga napapulion na siya sa ahoy at do ginapasuni nalagyo pa siya kaki 5 Kim. Sa bulig sa barangay Tanon sa barangay Pagpamanduriao, natin kayo ni siya nga naaresto kag turn over sa police station 10 dira sa may San Rafael kaki 5 Kim. Qualified na ang kaso nga pagkatumagon diri sa nga suspect kag desidido man nga ipasaka ini sang iya nga amo batok sa iya. Produgay na siya daka kay 5 aron nga nagatrabaho. Anong gidrason niya nga nagpangawat siya? May kinahanglan siya nga emergency? Isa pa lang siya ka bulan nga nag-obra dira kay 5 Kim kay through referral man isang nga abyan rason nga naka-obra siya. Kag ang rason niya nga nangawat sa kay 5 Kim, nagulpihan lang siya kag hindi niya hungot kag ang kwarta ni kuntani nga nataban ilugbakal yata ng isang iyang mga pagkaon sa kay 5 Kim. Bali doon na silaw siya sa kwarta ka kay 5 aron? Yes. Pero hinulsol man siya sa nahimo niya ka kay 5 aron? Yes, sa kay 5 Kim, dako ginapag hinulsol niya nga nahimo niya ni ang pagpangawat kay nagapangayo gid sang pasaylo sa iyang amo kay 5 Kim kiti siya daw ang nagulpihan lang sa iyang ginhimo kaya kung nahimo pasaylohon siya kay 5 Kim. Si
Sige, may iban pag ikaw nga report dira ka K5 aron? Sa K5 Kim, i-check sabi kung okay na si Police Captain hindi may gina-istorya pa. Sige K5 Kim, sa iba naton nga detalye sa balita. Kantanan man saging kasi nga drug bypass operation diri sa may barangay Tabukan na Madriao, no? Kina nagidnisang gabi. Considering ang subject amo si alias Papa, 43 anyos, kag-residente ni sa barangay Hibaw, Ansor, Madriao. Excuse me. So no, kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr. kay K5 Kim, ang Deputy Station Commander sa Police Station 10, nabakla ng subject sa isa ka plastic sachet sa Girapatian, Cebu gamit ang 12,500 pesos nga by bus money. Na-recover sa iya posisyon ang 11 kagid ka mga plastic sa Girapatian illegal nga droga kay K5 Kim nga nagabugat sa 55 grams kag may 374,000 pesos nga market value. Madugay na ni siya nga ginamonitor kay K5 Kim kag sa area daw sa Mandriao, Haro District, nagabaligya sa droga kag sa Bakaw naman siya, Bakaw Mandriao nagakuha sang supply. Aminado naman ang subject kay K5 Kim nga nagabaligya siya sang illegal nga droga kag bangod gid sa katigaduhon sa K5 Kim, nakit na diri ang iyang paggamit. Dugang pa diri nga anay naman siya na preso sa 2023 kag nakagwa siya sa 2024 pinaagi sa plea bargaining agreement sa K5 Kim. Sige, K5 Aron, thank you so much sa mga report dira sa patrol. K5 Kim ining mga balita ila durong isang kalwan sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na naka-detox ka pa kag kay K5 Ray Espiao Malay nga panangga gida pumuluyo sa Panaw sa Potosan. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kagaringawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Nabatian naton ang mga reports ni K5 Aaron Refoyo regarding diri sa mga asod-asod. Wala tuong mga drug bypass operation diri sa mga syudad kag sa probinsya man sang Iloilo mga ka-K5. Of course, atong balita, ang ex-girlfriend wala pa naka-move on, kinsumbag ang bagong nobya sang iya ex. Commercial break kita, Anay. At sa aton siring last portion sa aton siring pagpangalaga. Istoryahan naton ang regarding dito sa natabo sa Boracay, where ining Slovak national ang nasapuan nga patay. Dira sa may Malay Aklan mga ka-K5. I-check naton karon ang pila ka mga updates kag ang mga balita sa aton siring mga field reporters sa ila sa nga beat of responsibilities o area of responsibilities mga ka-K5. Standby, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagad. Diri lamang sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Banala. Oy, gara. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit ng yaman. Ready? Iwas mo na!
Mabongga si Roygan. Ano, takot ba? Okay. Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen. Ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Alright, okay. Alright. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga utos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang putang-putang sa akin pa mo Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-isip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang padalagan. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nino. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalize water. Ay, nakadlaw siya. Nice water. Mga piso ganihata, nakadlaw siya. may nagpiso pa na water sa mga. Aray, Awan. udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. I-recycle mo lang bilog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Ito kakapoy niya, how? 300! Na pagdating mo sa lagbo, ako mo 400! Okay. Tutuwa. 500! Nalipay mga nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years again? Okay. Liwatondang hambang naton hep-hep lang pero ang bata K5 News FM. Ang K5 duwang na palakpak sa dalong. Ang News FM bayaw sa babaw. Nanay kasi nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema gwapa ka ng yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go!
Dali lang. Bagong ulo dapat ha, para wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Lugo? Sino maglogo? Si Papa. Ready? Music! Radyo Bandera sa una, subo. Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos saan na una? O saan na una? 500! 1,000! 1,500 pesos! Yeah! Sige, ano ba ang bago sa May 5 sa September kay Doc Ramiro? Sige, lipay na natin. Hindi ka na paglalagay po, hindi na to. Wala na ta. Ano bang bago kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5, News FM. Nagapanumbalik kita, dari sa last portion sa aton siring pagpangalagan. Dari sa programa nga K5 Night Watch, temporaryo nga talos kay K5 June alohado kapulot nga wala na subong sa tingog subong adlaw. Sige ka K5 June, get well soon. Makuha naman kita sa report dari sa aton siring nga mga field reporter. Sa ilang nga mga beat reports. Pero meanwhile, ang regarding dari sa Slovak National nga nasa Puan Patay dito sa may isla sang Boracay, in particular dito sa may Zone 3 Sitio Panaungon, Barangay Balabag, Boracay sa Malay Aklan sang March 12, 2025. According diri sa Malay PNP, nga nakitaan ni isang igo o kon pilas tugas sang pagbuno ang bangkay sang siring foreign national. Kung matandaan, ang unang nga nakasapo sa iya, amo ang 26 anyos nga si Jonil Mariano, wherein naglabay lang man ni sa kuntani mga ka-K5 o galing kay dumay napanamahuan kalain sang baho aw. Kinsundan niya ang ining kundiin gid man balang naghalin ang baho kag tidto na kitan sa abandonado nga kapilya, abandonado nga simbahan mga ka-K5 ang ining lawas sang biktima. O naga sa pila ka mga laragway or pictures narakwa sang aton siring K5 News FM Kalibot team. O dito may pila ka mga pictures na rin makitaan nga nagabika pa during the time ang ining biktima mga ka-K5 wala siya sang pang-idalom nga panapton, mayara siya sang shirt sa babaw, galing kay kita mo ng dugin alsa bala.
Naibaluan nga suksok pa siniyang iyang belt bag, amo man ang iya sapatos, apang hindi na makita ang iya wallet sang siya ang nasapuan. So probably, ang mga senaryo nga ginatanaw naton diri, actually tawag na panawagan pa ni siya or gin-declare ni siya nga missing, nagtanyag pa diri sang 50,000 pesos. Mga ka-K5, sang ma-interview naman sang K5 News FM Kalibo ang nobyo sang sining biktima. Kaya ka-chat pa ni kuno si Micaela. Si Micaela ang victim naton is si Micaela Mekova, 23 years old, mga ka-K5. According diri sa nobyo sa ma-interview sang K5 Kalibo, na nag-chat pa kuno ni si Micaela sa iya boyfriend nga do may galang-ulango sa iya. May gadala bala dayaw-dayaw. Kag amo man nga dugalaw-lahog bala nagambal pa na gani si Micaela nga basi kinanglan ko na bodyguard. At first, wala man gin mind ato during that time sa ila sining conversation. Kaya actually, nag-abot ni sila sa Pilipinas. Upod ang iya sining friend, no? Nga isaman ka Pinay kay Kalaslon. O kag tawag na dalaman bakasyon dara sa may isla sang Boracay. Mga ka-K5 sang March 1. Sang March 10 naman, naglisensya ang ining si Micaela na mapadulong or mag-explore pa sa Boracay. Basi kuno may mga areas bala nga makantuan siya nga wala sang signal. And right after that, wala na siya makabalik. Yan panawagan niya siya nga na missing. Kaya supposedly, March 11, pabalik na sila or may flight na sila pabalik dito sa may Slovakia. O galing kay amo niyang natabo sa iya, nasapuan na siya sang March 12. Nga wala na iya sang kabuhi, mga ka-K5. Pero according diya sa Malay Police Station, o kung Malay PNP sa may probinsya Itaklan, nga makabig nga isolated case ang natabo kag safe sa gihapon didto sa may Boracay sa diin makabig nga isolated incident kay during the incident mga previous no nga mga tinuig wala man sang natabo nga amo nga mga insidente. So they assure especially sa mga turista nga safe sa gihapon ang isla sang Boracay. And actually, nagpagwaman sang statement ang Police Regional Office o PRO6 nga hindi sila magunta tubtob nga inimatagan sang hustisya ang kamatayon sang sining foreign national. Suro naman diri sa isa ka advocacy group nga ginatawag nga Volunteers Against Crime and Corruption o kun VACC. According diri sa ilahed nga si Arsenio Boy Evangelista nga makaalarma kag makabig nga kahuyanan or embarrassment ang pagkasapo sa bangkay sang 23 years old nga Slovak national nga amo ning si Micaela. Sunod diri kay Evangelista nga mangindako ang impact sini sa turismo. At syempre, ang iba na nga mga foreign nationals, even mga local tourist nga makabasa sang balita, ay amo ni gali na tabo sa Boracay. Doon nahadlok bala sila. Kaya na sang fear sa ila, nga basi blagala katakas sila dira sa may isla sang Boracay, basi mabunan sila or ano man ang magkilatabo diri sa ila mga ka-K5. Knowing nga ang Boracay is may mga nightlife dira, buhi dira tubtob sa kaagahon ang ila siniyang madalagan dira sang isla sang Boracay. May mga balay ilimnan, may mga hotels kag iban pagidra nga mga establishments. According pa diri kay Evangelista, makabig ni kuno nga kahuyanan kay tungod nga ang report sang Philippine National Police o kan PNP is that naganubo ang crime rate diri sa may pungsod Pilipinas, including na diri sa may Western Visayas o kon rehiyon sa isla. But with this situation or with this krimen, mga ka-K5, pangay ko nga baliskad ang report sang aton sining kapulisano kun otoridad compared to what is really happening. What is happening sa realidad.
According ba diri kay Evangelista, nga ma-consider ini nga challenge, isa kadako nga challenge sa Philippine National Police nga mahatagan ni sang hustisya mga ka K5. Kasi wala kita ihulaton pa naton ang pila ka mga statement. Kasi base wala nakalabot naman probably sa ila sining nga gobyerno dito sa may Slovakia. Nga mo tong ila sining residente o kung ila sining pumuluyo nga nagbisita lang diri sa mga isla sang Boracay sa Pilipinas. Amo na ang natabo sa iya, halos wala luoy. Kung hindi to abi addict nga ang naghimo sa iya, pero kung paminsaron mo bala no, kung normal ang paminsaron sa tao, wala hindi mo ni mahimo ang amo ning klase sang krimen. Kung amo ning pagtratar, pagsakit, pagmaltrato abi no, ginhimuslan paningin man siya, pagin kawatan pagin siya. Kung base sa sobra ka manyak abi. Question sa aton sini nga mga pumuluyo. Is it really still safe sa Boracay? According sa police, it is still safe. Pero ang challenge diri sa mga pumuluyo nga siguraduhon ninyo. Make sure nga siguro dira nga may police visibility within the area. Nga 24/7 kay syempre damo nagalagaw. Wala kita kabalo sa mga paminsaron dara sa mga tao dara nga nagalagaw-lagaw. Wala kita kabalo kung ano ang suspect diri no. Actually may lead naman ang kapulisan sang Malay PNP. Kag mayara naman sila sang initial nga mga persons of interest or ginasundan nga mga anggulo mga ka-K5. So kung Pinoy ato ang naghimo sang sining krimen, ang nagpatay sa sining biktima, ito isa kadako nga kahuyanan. O ang bisita, this is how you treat your visitors. This is how you treat your tourists dito sa inyong lugar. Ano brang problema? Ano ba lang natabo nga naglabot gid nga patyon mo? Wala pa to sang pang-idalom nga panapton. Kung ginhumuslan gid man. Ano bala? Tungod bala sa kaadikon? Tungod sa kaadik, sa illegal nga droga. Halos hindi ka nakakilala sang tao nga masumalang mo. Matyagan mo do sapat. So kabay pa, nga ang ining insidente, o kung ining krimen, ang ining pagkautas sang kabuhi isang sining foreign national, this will end here. Hindi na madugangan ang amo ning insidente, hindi na madugangan ang amo ning kaso, especially dira sa may isla sang Boracay. Okay, sunod na ang mga foreign nationals, mambala masaylo na lang kami to sa iban nga mga isla, sa iban nga mga lalagawan. Okay, may ginapatay na gali dira sa may isla sang Boracay. I'm not imposing nga maghadlok ka mo dira, pero natural lang man nga mabatyagan sa mga tao, especially sa mga naga-travel from time to time going to Boracay, nagabakasyon. So, dapat makita man bala sa mga pumuluyo ang assurance coming from the PNP na makitaan dira ang police patrol na nagalagaw-lagaw 24/7 accessible sa aton sini nga mga turista nag-event sa mga lokal nga mga pumuluyo mga ka-K5. This time, ihingagawan naton ang report diri ni ka-K5 Jenny Kauyunan regarding diri mga ka-K5 no sa nagakahubsan man akong diri nga tutunlan ba? Regarding diri sa balita mga ka-K5, nga ang Iloilo City Council pinakabalakan ang padayon nga pagtaas ang heat index diri sa may Iloilo City. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. K5 Kim, ginakabalakan sa karon sa Iloilo City Council ang padayon nga pagtaas ang heat index sa syudad sa Iloilo kag ang mga posible epekto sini sa publiko. Sa privilege speech ni Councilor Alan Saldivar, Committee Chairman sang Committee on Health, ginakahangawan si K5 Kim ang mangin epekto sang mataas ng heat index sa syudad ilabi na sa ikaayong lawas. Ginpahayag pa ni Saldivar K5 Kim bangod sa padayon nga nagataas ang heat index sa Iloilo City
may pila na no K5 Kim ka mga tikang nga ginadiho na gud mapahagan-hagan ang epekto sa kabugusan. Nagapangabay man K5 Kim ang natungdan sa publiko nga dapat mag-ugyon sa pagbato sang posible krisis nga ginapangatubang sang syudad. Santo ka K5 Kim sa report sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office kun ang CDRRMO nagdangat na sa 42 degrees Celsius ang pinakamataas nga heat index nga na-record sa Iloilo City. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Thank you so much ka K5 Jen. This time, kao naman naton ang report ni ka K5 Alex Escalante. Regarding diri nga ang League of the Municipalities of the Philippines Iloilo Chapter President nga si Mayor Trixie Fernandez ang wala sang komento o kon no comment regarding diri sa pagkaaresto kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ka K5 Alex Escalante sa report. Gapabilin nga wala sang komento si San Enrique Mayor Rosario Mediatrix Fernandez o Trixie Fernandez nga nagaserbe nga League of Municipalities of the Philippines President Iloilo Chapter kasunod sang pagkaaresto ni former President Duterte. Sunod sa alkalde sa Subong, hindi pa ni kabalo kung ano ang iyang mahambal angot diri. Bangod nga hindi pa man mapaktan kung ano ang mga nagkalatabo kag magakalatabo sa masunod nga mga inadlaw. Dugang pa niya kung may sala dapat nga ini ang sabton sa layi apang kung wala man sang sala may korte man agud nga magdesisyon kag makapamatuod nga ini ang wala sang sala kag kung kinahanglan nga buy-an ibalik ini sa pungsod. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Mga ka-K5, nabatian naton ang pila ka mga reports ang aton nga mga reporters diri sa K5 News FM Iloilo. Ginakulabos na kita sa nga tiyempo diri sa aton siri nga pagpangalagad na masunod naman nga edisyon sang K5 Night Watch. Makaupod na ninyo ang inyo siri nga idol sa kahanginan na K5 Idol June Aluhado Kapulot. By the way, good evening dira kay JR o kon Junior Importante Cornelio. Manabi magpatay sina kundi Pinoy man or adik. Hello, good evening man kay Ma'am Menardo o kon kay Sir Menardo Rubrico. Bye bas ko no sa may MH Del Pilar. Kay na sir, nag-try live ang aton sining reporter. O kay mahina-gina gadang signal. Naka-live report di kay na si K5 Aron regarding sa bypass operation sa may Haro. Good evening kay Ronald Hermano D. Kay Marie Catalan Dazas, Hansel Don Dulos Bedico, kay Patrick Katakutan, kag sa Matiliano family nga nagatutok sa aton sini nga pagpangalagan. Nakaupod naton sa Master Control kay 5 Andre Fred. Ano middle name niya naman? Paluon ko. Dapat ginadala na yung middle name niya. Andre Fred La Pastora. Katon ka parang buwas. And of course, dala sa Quinto Distrito, K5 Florencio. Kay sa Sir Flo, good evening. Thank you so much. And K5 Region Bataano. Sa liwata ko ang inyo nangin kaupon diri sa programa nga K5 Night Watch. Talos kay K5 June Aluhado Kapulot temporarily. Ako ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko. Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na